dilit siningaga amon mga abyan ka mong bisita. So ato nga verse makita ini sa ato nga talakayan siniaga makita ini sa Exodus. No, ang sinulat ni Moses, ang the five books, amon ang tawag nga Pentateuch. No, Genesis, Leviticus, Exodus, Numbers, Deuteronomy, no, mo nang 5 libro ni Moses. At tawagin na nga Pentateuch. So magato ang antay mo na makita sa Exodus kapitulo 19 versikulo 5. So nagasiling diri siya. Aton himay mayon ini nga dinalan siningaga. Nagasiling busa karon ko magtuman kamo sang akon tingog kag magbantay sang akon katipan. Mangin kaugalingon kamo nakon sa tunga sa tanan nga mga tawo sa tanan nga mga katawhan. So mo nang aton nga verse talakayan siningaga nga makita sa Exodus kapitulo 19 versikulo 5. Una-untang aton nga opening song nga ako lang ambas ni sang aton nga kalantahon kay way ko sa mga gadget diri nga mga dapat akong i-play sini nga aga. So kanta lang ako diri. I'm awake but our throne, Jesus keep me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk the Lord close with Thee. Just a closer walk with Thee. Grant it, Jesus, if You please. Daily walking close with Thee. Let it be, dear Lord, let it be. Though this world of toils and snares, if I part there, Lord, who cares? Who with me my burdens share? None but Thee, dear Lord, none but Thee. Just a closer walk with Thee. Grant it, Jesus, if You please. Daily walking close with Thee. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is o'er, times for me won't be no more. Guide me gently, safely o'er to Thy kingdom sure, to Thy shore. Just a closer walk with Thee. Grant it, Jesus, if You please. Daily walking close with Thee. Let it be, dear Lord, let it be. Mga muyo kita. Gugmao namon nga may Diyos namon nga langit nun. Ngayara ka sa mga langit sa kitasan. Tako ginamon kalipay. Pasalamat si mo sining matahom nga aga. Sa di nari kami Ginoo nagasimba kan gadayaw sa imo ngalan. Salamat Ginoo sa imo kaayo sa amon. Salamat sa pagproteksyon mo sa amon sa bugos nga kagabihon. Nga sa pagtulong namo Ginoo ara ka sa amon tupad. Kani salamat Ginoo sa imo walay tupong gugma sa amon. Nga sige hapon ikaw nag-aalaya sa amon. Ikaw naghatag sa amon sa amon mga kaganlanon dira sa imo Ginoo. Ikaw ang amon
supplier sa tanan namon nga gina pangayo sa imo kabarang kami Ginoo nga ikaw gid maghatag sa among nga ginapangabay. Ginoo ari kami sini nga tinion ug sa among nga mga kauturan po sa among mga abyan, among mga bisita, kumiyari kami diri Ginoo nga ang imo ilikuton kabay nga giyay kami Ginoo, tagay kami sing kaalam kaisog sige apon sa pagdala sini nga at among nga ginahimo ang among Bible sharing Ginoo kabay nga ihatag namon Ginoo sa imo initanan kay kami sarang maimo kay ikaw lang among Dios nga ginatangpan. Buligi kami sa samon labi na gid sa sini nga tinion Ginoo iyay buo sa amon ang imo pagpakamayo labi na gid ang tanan nimo nga mga pagproteksyon Ginoo ihatag sa amon. Kag salamat Ginoo sang imo gugma kag saad kag grasya nga amon maangkon Ginoo. Amon ginatugyan kag ginapasalamatan kundi kami Ginoo kapasubo sa imo. Patawada kami Ginoo sa mga kalapasan. Amon ginapasalamatan sa ngalan sa amon nga manuduwas sa Hesus. Amen. Amen. Amen God. So aton nga talakayan makita ini sa Exodus kapitulo 19 bersikulo 5 nagasiling ako hindi pagabasahon liwat nagasiling busa karon kung magtuman kamo sang akon tingog kag magbantay sa akon katipan mangin kaugalingon kamo nakon sa tunga sa tanan nga mga katawhan. So isa naman ini ka mga butang aton palupang doon anong din sa tawag nga katipan, no? Kung imo mabasa ini nga dinalan, so ang Dios may katipan gali sa aton sa pihak sang naguba naton nga relasyon sa Ginoo sing dito pa sa hardin sang Eden na bala naton nga ang tawo nagpakasala kag ang gugma ang himaya sang Dios nagamulag sa aton tungod sa aton paglapas, no? Dito ga pakita nga ang Ginoo sang wala pang papakasala, so ang iya relasyon ang iya nga kagalingon kapakita gid sa tao, no? Nagapisto-pis sila kaya wala pang tao nakasala apang paguba sang agnautod ina nga relasyon amo na ang paglapas ang tao sa Dios, no? Nagpamulag sa Dios nga mo na ang pagpakasala sang tao. So nangita ang Dios ang paagi kung paano ina magpanumbalik ina nga mga hitabo sang una, no? Yang relasyon malapit tama kapiit, no? Naguba sang una, no? So amo ni ang aton tagatun-an ngo ang katipan. Ano ba nga katipan diri ginhambal diri sa Exodus, no? Nabala naton nga damo sa mga aton nga mga alagad sang Ginoo sang una, especially kay Abraham, kay Noah, kay Moses, no? May pakigsaad dira ang Ginoo sa iya. So amo ini nga mga saad nga nakita naton diri sa libro sang Old Testament. So balanton madamo sang mga nga ginabalik-balik ini sang Ginoo sa mga sa daan nga testamento ng pakigsaad sa iya. No? So madamo diri nga mga nga makita nimo nga ginabalik-balik isang Ginoo nga isaad ya Ginoo nga pakigsaad sa mga katawhan niya nga ang amo na nga saad nga amo na nga magbalik kita sa iya. So aton hindi pagahimay mayon sa aton tagsa ka mga modulator siningaga kung aton ipagasiran kung may mga punto kamo dira anong inyo di nga makuha sini nga punto, so aton na batunon ang inyong mga sharing siningaga. So yata ko sa inyo ang tinion mayara lang kita nga 5 ka minuto o 7 ka minuto nga magapatpat sini nga pulong. So at ako sinong tion ang inyong kuntor magabato lang sa inyo nga mga
Ginsiya siningaga. So, ari lang ko di, open ang control, kung sinuliyag magsiya siningaga. Peter, Ago, amigo, Abadar Tilotino, mayong aga sigura. Wide lang. Aradjero, mayong aga sa imo kontrol lang kag sa bukos ni mga panimalano. Got me brother Yuli Hiko, no? The call sign of Tino-Tino, no? Transmitting down Gimbal, Iloilo, no? Una sa tanan ka pasalamat kadayaw ko sa Ginoo tungod sang grasya sang kabuhi kag pagpakamaayo sa akon. Kag sa akon bugos nga panimalay sa sining adlaw, no? Kabay ining aton pagtulunan subong aga makahatag ini sang dako masanagan sang istorya sang aton nga kaluwasan, no? So basahon ko lang dire, no, ang version sa akon Bible. Exodus 19 versikulo 5 nga nagasiling, karon kun magtuman kamo sa akon kag maghimo sang akon kasugtanan, mangin katawhan ko kamo. Ang bugos nga duta akon, pero kamo mangin pinili ko nga mga tawo. So ini nga mga dinalan ginhambal ini sang Ginoo sa kay Moses sang ato pa sila sa sadsaran sa bukid sang Sinai. Kay ang history sini nga kuha ni Moses ang tanay nga mga Israelitas sa pagulipon sang Ehipto. Amo ning gintabok yun sa sa dagat, no, nga nagbukas ang dagat na himo daw karsada, no. So nagpanlakaton ini sila sang 40 ka tuig sa disyerto mismo hasta makadabot sa sadsaran sang bukid sang Sinai. Dito ini antes pa ini dispiras ini siguro sang adlaw sang amo paghatag sang Ginoo sang napulo niya kasugo, no, para sa mga katawhan, no. So ang relasyon sini sang una sang Ginoo Diyos, Moses kag mga tao para sini ako abi may kinahanglan ko sa Ginoo hambal ko na kay Moses, ako ang grupo diri ka kinahanglan bahagi ko pa na kay Moses, bahagi naman ni Moses ni sang Ginoo kay Moses kag ihambal naman sa mga tao. So si Moses amo ang nagadala sang mensahe halin sa Dios nga Amay pakadto sa mga tao. Kag ang mga tao nga kung may kinahanglan naman sa Ginoo ihambal nila, ipagi naman nila kay Moses. So ang ginahambal sa Ginoo lunsay kaayuhan lang gid para sa Ginoo. Pero ang mga tao siniiya kun itiro naton ang history sini nga lunsay pamasol sa Ginoo, no. Hambal ni ganing mga tao diri gindala mo kung may diri sa disyerto kag ginpagutuman, nagulan sang mana, nawalan sang tubig, naginhanahano siya sa iyang baston ang bato nagwa ang tubig, no. So daw pa amo lang na, no. So amo man paano naton bala ini ma-reflect ini subong sa aton subong pagpangabuhi Kristohano nga nag-abot na si Jesucristo diri sa ibabaw sang kalibutan, ginlansang sa cross, ginluwas niya ang aton mga sala, no. So ini si Moses amo ini ang nagadala sang mensahe sang Ginoo para sa mga tao. Kaangay man ini sa aton subong nga sitwasyon nga si Jesucristo among ginpadala sang Amay sa pagpabalo sa mga tao nga siya anak sang Dios, apang ang mga tao wala nagakilala sa kay Jesucristo, no. So daw may may libertad ang mga tao kung magtuman kamo sa akon, no. Kung magtuman kamo sa akon, ti kundi kayo mo magtuman, ti hindi kayo mo tinawo sang Ginoo, no. Amo man na subong kung magtuman ka o kung magtuo ka kay Jesucristo nga among magaluwa sa imo, so anak ka sang Dios. Pero kung hindi ka imo magtuman, so wala man sang may nagakwan sa imo, no. Imo man na diretso, no, kung hambalon mo ati. Kung hindi ko magsimba nga ahaw, amo na bala,
hindi kayo maya masimba kami yamon niya. Daw mo lang na bala, no? Pero ang punto sini sa mga katauhan dapat halos tanan gid nga mga tao ang magatuo sa Ginoo, no? So tama ini siya ka dako nga dapat naton ang bugos nga pungsod tani magaluhod kag magapati sa sugo sa Ginoo eh. Pero kati ang mga tao may iya nga diretso, no? Mapili sila iya kung hindi sila iya Diyos nun o kung Diyos nun sila, sila inaya. So, managani ko kaysa, ironi mong Biblia, ang history sa kaluwasan, madamo ang mga tao nga hindi maluwas, madamo man ang mga tao nga maluwas, no? So kung hindi sila, kung ayawan ka na imo sang pangaral sa ila, ayawan ka na imo doktrina sang totoo nga mo ini ang kaluwasan. Kung hindi sila iya magpati, hindi sila iya magpati, hindi mo na iya madala, no? Pero kung mag-abot na ginman ang pagpanghikot sang Espiritu Santo sa ila o kung sa aton, kita magabaylog kita sang aton attitude, ang aton pagka maiya-iyahon, ang aton pagka selfish, mangin Diyos no na kita, no? So amo lang na kasimple ang pag-analisar sa sining sitwasyon ka ang katuyuan ni Moses luwason ang mga tao sa pag-ulipon sang Ehipto, ang Israelinhon luwason sa pag-ulipon dito sa Ehipto. Amo man na si Jesucristo nag-abot sa kalibutan ang tuyo luwason ang mga tao sa kasalanan dalon sa Dios nga Amay. Amo man ni si Moses dapat sini dalon niya ni sa Kanaan kay dito ang land of promise, pero kung idirolam nimo ining kasulatan gamay lang ang nakadabot dito kag nagtalang-talang pa, no? Tungod sa alagyan dito sa disyerto, tama kadamo ang pagtilaw. Sahi man na subong sa aton kung magpalapit kita o kung magupod sa kay Ginoong Hesus sa iya mga sugo nga aton dapat pagatumanon ining duha aning napulo ka sugo ni pag-abot ni Jesucristo gin compress bala, no? Gin compress, no? Ang nahauna hasta sa tatlo ginbutang lang sa higugmaang Dios labaw sa ngatanan. Ang ikaapat hasta sa ikanapulo higugmaa ang imo isikapariho kasubong sa paghigugma mo sa imo kaugalingon, no? So ginkompress ini kaya ari diri mong sa Exodus 20 diri nakabutang ang napulo kasugo sang Ginoo. So wala ini nagahambal nga exemption kay mo kung hindi kagid ang tuyo tanan nga katawhan, no? So tanan gid nga katawhan, hindi lang kay sila nga exemption kay mo kung hindi, no? Nga magpili kala hindi dapat tanan gid daw ka angay lang sini nga balbala subong dapat tanan nga tawo ibaksin sa COVID para mangin hilway. So kaangay man sini nga dapat kung ang tawo mangin Diyos non gid ang tanan-tanan nga mga tawo wala sang salawayon, no? Wala sang salawayon. So amo lang na siguro ako mabili nga mga dinalan depende ini sa aton ang pagbinagbinag kung ano ini kadalom kay amo ini ang istorya sang aton nga pagtuo. Diri sini ginapurma sang Ginoo nga dapat ipabati sa mga tawo pag ipatuman ang iya napulo kasugo pag-abot ni Jesucristo ang duwa ka sugo pero hindi pagani naton ini siya matuman, no? So kabaylang ini manginsatsaran sa aton pagtuo kag kita dapat magatuman sa mga sugo sang Ginoo. So amo lang ni ako mapaambit kapay ini magapadayon naton mga buluhaton kag ini makapahamuot sa kabubuton sang Ginoo. Mayong agas tanan. Salamat sa imo Brother Tino sa imo na matahom nga share, no? Nanungod din na sa tawag relationship mo sa Ginoo, no? Amo nang imo nga obligasyon nga bilang ikaw nga matinumanon sa kasuguan sang Ginoo, no? Ang pag matinumanon isa na sang talaksa naton, no? Kung paano ta kita
ang Ginoo iya may mga saad sa aton mo kita lamang may turumanon sa iya no amo na mga promisa sang Ginoo. So ang gusto sang Ginoo nga ibalik ta gini no ang ini nga relasyon nga nadula dito sa sa Guardian sang Eden sang una no amo ni sa nga relasyon ang gusto sang Ginoo no ginapangitaan gid sang Ginoo pamagi kung paano kita manumbalik sa iya, no? So, amo na gani nga may mga sample diri nga mga tao sa Old Testament na labi na gid kay Noah. So, ano da nga katipan o ano na da mga pagkigsaad nga ginhatag sa iya sang Ginoo, no? Ang una da kundi puno ng tao sang kalautan. So, ginukman sang Ginoo ang tao, so tani sang Ginoo tani nga problema ang Ginoo kung tuman naging pakasala sang tao. So, amo na nga gindala sang Ginoo ang hukom sa mga tao kay suba nagkalaot. So, amo nang panimala ni Noe, amo na iyang naluwas, no? May nabilin pa siya nga mga katauhan. Amo naging preserba sa Ginoo ang panimala ni Noe. Tungod kay si Noe ang isa sa mga matinumanon nga mga alagad sang Ginoo. So, dira napakita nga ang Ginoo gid kapakita og bamagi, no? Nga para ang tao gid maluwas, mabalik. No, wala siya nagimo bago nga tao. Ito tao makasala. Wala siya nagimo bago pangita sa pamagi kung paano siya magbalik diwat ang relasyon sa Ginoo. Tiamo nangin pagkikisa adya kay sang Ginoo sa kay Noe nga amo na ang balangaw, nga amo na ang katipan, nga hindi na ko maliwat maghimo sina nga paghukom sa tao, no. Yun ang Ginoo sang katipan ang amo ng balangaw no makita dira no kung ato mabasa dira sa Genesis no. So amo nang pakigsaad sa Ginoo kay Noe hindi na siya mag-imo na liwat nga mga paghukom. So may ara pa mag-share sinaga open lang ang control. Morning control. Wait lang mito brother Bugnay. Roger, good morning na sa tanan-tanan sa aton nga mga kaabyanan no nga naga monitor na sining tinion sining frequency no sa mga naga-silent monitor. Good morning kag subong man sa aton nga mga kaabyanan nya sige hapon padayon nga nagasubaybay sa aton na YouTube channel no dala sa YouTube channel. Good morning gid sa inyo tanan-tanan. Ay isa naman ka dako nga pagpakamayo sa Ginoo sa aton sa gangini nga yari naman kita no para magatuon naman sa pulong sa aton mahal nga Ginoo. So diri no nagapahayag gid no kung akon kita magatuman yili sa iya no sa iyang kasugtanan sa aton ang Ginoo pagakuan gid sa aton magaubay gid sa aton no. So importante gid ang pagtuman sa iya kasuguan no nga ginhimo para sa aton. Kaya ang purpose ng Ginoo nga ang iya nga mga katawhan pagaluwason niya gid no. Hambal sa Ginoo iya ang duta iya ang duta kita nga mga tao iya mga pinili galing sa tunga time no, may mga tao galing sa gihapon niya amo na tong ginhimo sang Ginoo no, ang mga pagpakamayo sila samtang sila naga panlakaton sa kamingawan ang Ginoo nagapadayon sa paghatag sang ilagyan ng lanon mga pagkaon pero sa gihapon sa tunga time ang mga tao nagakumod bla so daw wala sang satisfaction sa gihapon ang mga tao sa tunga time although nga ang pagpakamayo sang Ginoo ginahatag na sa ila no pagsiling nila nga wala sila sang pagaimnon so ang Ginoo naghimo sang milagro pagi kay Moses mo to ang paghampak ya sang bato nagwa ang tubig nag-inom sila pero sa gihapon ang ilang tagipusoon pangunahon na ara gihapon sa paggumod-gumod no bisan sa kainit sang adlaw sila ginpandungan sila sa Ginoo pagi sa tong panganod wala sila maano wala sila mahinitan
Pero enang wala sila bala nag-apresyar sa bulig sang Ginoo sa ila. So padayon Japon sila nga lumuron. So amo ina gani nga kita nga mga tao dapat mapinasalamaton kita sa aton Ginoo sa mga bagay, no, sa mga grasya nga ginahatag niya sa aton. Madako man na kag magamay, pasalamatan naton sa Ginoo kay na ginhatag niya sa aton. So amoy na diri, no, nga ang Ginoo sa nagpakita kay Moses no, sa bukid. Pero ang hambal sang Ginoo nga butangan sang dulunan ang bukid nga asa Sinai bla. No kag pakabalaanon, hambal ni pakabalaanon butangan sang dulunan no nga si Moses lang gid siya ang makakadto dito kag makapakighambal sa Ginoo para naman sa mga katawhan. So grabe, no, amo na bala nga sa likod sang aton pagka makasasala apang ang Ginoong Dios nagapangita Japon sa paagi no, kung paano kita maluwas galing kay kita kisa nga mga tao daw inang katig-agid bala damo na sang mga pamaagi nga ang Ginoo nag-extend sa aton sang iya kaluwasan, pero ang tao nagapamalibad, no, ano ang halimbawa sina ang inabalang may ara kisa mga tao, may ara kisa mga alagad sa Dios nga nagawali, nagatudlo sa pulong sang Ginoo, pero ang tao mismo nagalikaw, no. So amoy na gani, no, nga kun kita mangin kuan lang gid kita, mangin observant lang gid kita kag ginang ang aton wala nga pangunahuna buksan lang naton, no, dako nakatama ang damo na sang mga tion nga ginapabatyag sang Ginoo sa aton nya kita pagaluwason niya, no, paagiblas pagpamati sa pulong niya. Pero ang ginahimo naton nga mga tao, kita mismo, no, nagalikaw siling kita nga ay mate mata sa sinog gina siya nga magwali, sinog gina siya nga magtudlo sa pulong sa Ginoo. Kabalo man ko sina namo na permi sa aton, kabalo naman ko sina, pero tiyan mo na gani kabalo ikaw pero wala ka nagapamati, kumbaga may pagtuo ka pero wala sang buhat. So amoy na gani mga kauturan niya subong amoy ining tinion nga kinanglan magpalapit kita liwat sa Ginoo, magpanumbalik kita sa Ginoo, no, magpasakop kita sa iya kasugdanan, nagtumanon ta ang iya mga sugo. So ano ba lang iya sugo, ara dira nambal na dira ara sa Biblia, bukse ang Biblia ton basaha, no, kay ina among magagiya sa imo, no, kung paano ikaw tubo liwat sa Ginoo. Dapat mangin kuan kita subong nga tiyempo, hindi na kita dapat magpabuyan-buyan pa, magpawala bala. Kaya kung aton nga obserbahan ang kalibutan subong palala na gid, no. So ini na ang tion nga magpanumbalik kita sa Ginoo para sa pag-abot sang iya nga anak sining kalibutan madala kita, no. Kita ang mga pinili sang Ginoo, ginpili kita sang Ginoo nga iya mangin katawan apang kita ya ang naga panginpadlos. Gidala na kita sang Ginoo, ginluwas na kita sang Ginoo apang kita ang nangin kita sa gyapon ang nagahimo sa paagi nga magwa dira. Dako katama ang tsansa nga ginhatag sang Ginoo sa aton, basta subong buhi kita. Wala kita niyagin patay sa dupa, no. So hindi naton pag-usikan ang tiyempo nga mayo pa subong aton sitwasyon, mayo pang lawas ta, no. Hindi kay manumbalik kita sa Ginoo kunara ara na kita sa bibi sang kamatayon na amo na dira na kita maginulsol.
Ti mayo pa kun amo na mayo lang kun amo pa ng sitwasyon inang may ginhawa ka pa antes ka mapatay maginulsol ka. Di paano abi kun gulpi ka pa mapatay abi. May paginulsol pa yan, makinulsol ka pa. Hindi na natin pagulaton. Subong pa lang, nulsulan ta na ang aton mga kasalanan niya na imo. Magpanumbalik kita sa Ginoo. Mga lagad kita luwat sa Ginoo. Magasimba kita, hindi kita magbisi lang pirmi sa aton niya trabaho. Iti gani, hambal pa man yan idiri sa sininga chapter. Hambal sa Ginoo. Sa anom kadlaw. Siya ang Ginoo. Sa anong kadlaw, amo kita magatrabaho kita. Pero ang ikapitong adlaw pahuway, magasimbagi kita siya. Sabagay gani, isa-isa ka semana, anam kadlaw aton. Isa lang kadlaw ang ginapangayos ng Ginoo. Idalok na pa na siya. Muna dapat niya kinanglan. Magkuhan kita sa Ginoo, magsimba kita sa Ginoo. So, control, amo lang siguro inang ako niya ma-share sa ning aga. Mayong aga liwat sa tanan-tanan, kagkabay nga ang atong Ginoong Diyos, magabadayan sa pagpakamayo sa atong tanan-tanan. So, salamat sa imo, Brother Bugnay, sa imo nga matahom nga share nga nanungod din sa tawag nga relationship sa Ginoo nga may ara ka state, no? Ara ng saad so tabo dito sa kwansang Ginoo sa kay Moses, no? Ara ng saad. So may harap kita obligasyon sa Ginoo. So pagpapamaagi, no? Kung paano ikaw maghappy ipagit sa Ginoo. So amo na sa aton wala nga mga means bala daw sa tawanon nga means daw mo na bala nagakumod kita kay wala kita ga depende sa Ginoo ano pa. So actually katabo ni subong sa aton, no? Isa mo na kita sa Ginoo, daw nagapalayo kita sa Ginoo kasi ang aton sa ligay ang aton nga gulingon. Ilang kita yung mga tumulo kaya namon ta gini. Kuan nato i-claim nato na mga promisa sa Ginoo. So kung may promisa ng Ginoo, so may ara kita obligasyon, ano nga obligasyon na among sa pagtuman naton sa iya nga makasukuan, obligasyon ta na sa Ginoo. Kay kulang taon naton ang sa panahon ni Moses ang alin sa tawag nga kalipnan dito sa Egypto. So nakita mo ni mo da kung paano wanang Ginoo sila, no? Gaupod ang Ginoo sila mo. Ginagawa pangina. Alin sa amakon mo ang ila na 40 ka tuig ng inyong pagkuan ni Moses mo pag alin sa Egypto pagkadto sa saad, sa bundutang saad. Tulang taon mong ila sitwasyon, tanan, provide ng Ginoo. Ilang sung gabi, may suga silang haligi, nga kalayo. May ara sila kung adlaw nga tama, kain tan desierto, may ara sila nga handong sa babaw. Kung gutom sila, may ara mana, gaulan, adlaw-adlaw. So, wala problema. So, ano pang kuan nila nga kumod pa sila. No, amo na ang kuan sang tawhanon nga mga kuan sang Ginoo sa Israel sa una, no? Nagakumod, no? Kay lalang ilaging ila kagulingon ng ginakuan nila kay well, do nagabugnaw lang ila pag-alaga samtang sila nagapanlakatan sila kaya hindi budlay mo abi mo hindi mabudlay ang tawag nga magbalakatong kasi desierto mabudlay na katama amo nagita sa mga ginagin kita sa bunga kan kabudlay na budayan kita, no? Kung paano kita mag-claim sila ng promisa sa Ginoo kay kita nga atong gagulingon na mula atong wala kita salig sa atong nga Ginoo nga naghimo sinitanan, no? Sang mga butang. So amo na ang gusto sang Ginoo sa aton nga ang aton nga relasyon sa iya mapanumbalik kasi aga pangita subong paagi mo kung paano kita mabalik siya. So yata ko sa inyo iban pagid nga mga team pansin nga aton nga tunan ibang nga mga aton nga mga controller. So at ako sinto narelde ko magabaton sa inyo nga mga siya siningaga. So tama ka tahom sang aton nga topic siningaga tawag ang covenant, no? Ano ba lang tawag nga covenant, no? Kanga ini sang tawag ba lang pag-asawahay, no? May ara ka nga pagkiksaad sa isa-isa sa inyo, no?
mayara ka mo nga pangakuan bala nga mo ni nga tungod kay ang gugma, no, gasugo sa imo nga kay kung wala sang bada hindi mo na mahimo na ina nga klase nga mga ano mo, mga bagay na nga kung ano ka mag pagigsaad sa imo ginasadan. So ara daya po ng gugma. So mo nang Ginoo tungod sa iya gugma amo na ang iya nga gin atag sa aton ang tawag nga katipan sa Ginoo sa aton, no, amo na ang grasya sa Ginoo. Si Kristo amo na ang grasya sang Dios nga ginatag sa aton. So ini mo station nga mag-share o pilang control. Break control. Good, brother Mahogany. May nga aga sa imo control, may nga man sa tanan nga mga modulators nga naga-monitor sini nga frequency kay sa tanan nga naga-silent monitor. Good morning gid sa inyo tanan. Salamat kita sa Ginoo sini naman nga aga sa bago naman nga adlaw nga padayon niya nga gindugang sa aton nga kabuhi. So isa ka man nami naman nga talakayan nga ginkuha sa Book of Exodus chapter 19 verse 5. Diri sa akon nga version na nagasiling, kung nagatuman kamo sing bugo sa akon kag nagasunod sang akon kasugtanan, pilion ko kamo sa tanan nga nasyon nga mangin akon espesyal nga katawhan. So ining verse very conditional. Sumangkonta ang pagpakamay sa Ginoo kung kita sunod kag magatuman sa mga kasugtanan sa Ginoo. O ano ba lang ang mga pagpakamaayo? Ano ba lang promesa sa Ginoo sa sining bersikulo? Diri ginahambal nga mangin pinili kita sa Dios. Mangin katawhan kita sang Dios kon kita magasunod kag magatuman sa iya nga mga kasugtanan kag sa iya nga mga sugo. Kita mangin chosen people man gali, mga pinili kita nga mga katawhan kay kita espesyal nga katawhan na sang Dios kon kita nagatuman kag nagasunod sa iya. Kay diri gani sa Book of Malakay chapter 3 verse 17, isa man ni ka promesa man sa Ginoo o nga nagasiling. Nagsiling ang Ginoo nga makagagahom parte sa mga tawo nga nagatahod sa iya. Himuon ko sila nga akon espesyal nga katawhan sa adlaw nga ako magahukom, hindi ko sila pagsilutan. Pareho sang ginahimo sang isa ka amay, hindi niya pagsilutan ang anak nga nagatuman sa iya. So kanami man nga pangako, kung kita gali tahod sa Dios, kita gali submit sa aton kaugalingon sa Ginoo, mangin espesyal man kita nga katawhan nga sa adlaw sang paghukom, hindi kita pagsilutan sa Dios. So paano nato ni maangkon ang ini nga mga promesa sa pagsunod kag pagtuman gali sa mga sugo sang Dios, sa pagsunod sa mga kasugtanan sa Ginoo nga ginhatag sa aton. Kung kita naman nga naga-disobey, nagasupak kag nagarebelde sa Dios, ano man ang aton nga maangkon? Diri sa Book of Isaiah 1 versikulo 20. O ang Dios nagasiling man diri, ang nagasupak kag ang nagarebelde sa akon, sigurado gid nga magakalamatay kamo. Matabo gid dinhi kay ako ang Ginoo ang nagasiling sini. So may ara gid ya punishment man, may silot man gali ang mga tawo nga mga masinupakon. Kay diri sa Book of Exodus, diri
may mga nagkalatabo man diri. Ini gani sila mga chosen people, ini sila gani. Amo nang rason nga ginsugo si Moises ang Dios nga kuhaon dito sila sa Egypt. Para luwason sila. Pero bangod sa madamo nga mga pagtilaw diri sa disyerto, nang luya sila ang ila pagtuo, nang lupaypay. Kag nag-disobey na sila, nagsupak kag nagrebelde na sila sa Dios. So anong natabo kay nagrebelde sila sa Dios? Ang tanan nga nagsupak kag nagrebelde, ginpamatay sila sa Dios. Wala sila nakaabot sa promised land. Kay bangod nagsupak sila sa Dios. So tanan nga mga nagatuman kag nagasunod sa sugo sang Dios sa mga kasugtanan sa Ginoo, amo ini nakaangkon sang padya. Amo ini nakaangkon sa mga promisa sang Ginoo, kag sila ang matutuod nga espesyal nga katawan sa Dios. So ano ba lang refleksyon sa aton man nga kabuhi? Kung kita magasunod kag magatuman sa sugo sang Ginoo, maangkon taman ang pagpakamayo. Kay diri sa Isaiah 1:19, ang nagatuman sa akon, pakamayohon kugit. So mga kamatuoran, nga mga tinaga sang Dios nga dapat aton saligan. Kay kung kita magtuman lang gali sa sugo sa Ginoo, ang pagpakamaayo mangin sa aton man. Kay diri gali sa John 14:21, ang nagatuman kag ang baton sa akon, amo ang nagahigugma sa akon, kag ang nagahigugma sa akon, higugmaon sang akon amay, kag ako magahigugma man sa ila. Amo ini ang ginhambal ni Jesus. So ang himuon naton, magtuo kita, magtuman kag magsunod kay Kristo. Kay diri sa John 10:28-29, ang promisa man ni sang Ginoo. Ang ginambal diri sang Dios, ang akon mga karnero nagapamati sa akon. Sunod sila sa akon, kag kilala ko sila. Kinatagan ko sila sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi gid sila mawala, kay wala gid sing may makaagaw sa ila sa akon mga kamot. So kanami sa promisa sa Ginoo. So kilala na kita sang Dios, ang nagatuman kag ang nagasunod sa iya, kilala gid sang Dios. Kag hindi nagid kita mawala, kag wala gid may makaagaw sa aton sa mga kamot sa Ginoo. Magtuo kita sa iya, magsunod sa iya nga mga sugo, agud ang mga pagpakamaayo mabaton naton. Amo lang inang ma-share ko kontrol sining aga ang Ginoo magpakamayo gid sa aton tanan. Dalayawon gid ang Ginoo. Good morning everyone. Salamat sa imo brother Maugani sa imong matahom nga share nga pagpaatag sa sining aton talakayan sining aga. So amo gid ang matinumanon. Way na sang iban nga mga butang magsaligan gid, no? Ang amo na magmatinumanon ka sa kasuguan sa Ginoo. Way gid problema kung ikaw matinumanon, kay kung nagaigugma kasi Ginoo, pagatumanon mong iya mga sugo. Amo na nga may involved dira ang tawag nga gugma, no? Relationship sa Ginoo. No, amo na nga sa wala pa yan sa tapos papasala ang tao, so ang Dios magintigana na nga promisa sa aton. Amo na si Kristo ang promisa sa bagong katipan. Amo na ang grasya sa Ginoo nga ginatag niya sa aton. Amo na ang hindi madula kung ano ka palangga sa Ginoo ang katawhan no niya, no. So in more station nga mag-share pa, may time pa kita. Alas 6:30. So open pang control, sino mag-share? Control. Brother Mangga, go ahead lang. May aga si mo control, may aga sa tanan-tanan ng station nga nag-monitor sa subong aga. Salamat sa Ginoo.
padayon naton sa pagtuon naton sa pulong. Kag ako gali si Mangga, transmitting down na Barangay Kalumpang Mulo, Iloilo City, no? Kag salamat ako sa siningaga sa pagpadayon naton sa pagtuon sa iyang mga pulong. Kag bilang gali nga ako gali ang napilian man nga information officer sa sininga ministry, no? Antes ako mag-share, i-kuha ko na lang i-announce ko na lang ang na-elect ng mga officers kagabi sa pagpili namon gabi sa meeting. So ang chairman si Maugani, ang secretary si Ma'am Big Girl, ang treasurer si Strawberry, ang information officer si Mangga, no? Mga aton nga mga officers bong kag ang nabilin sa pito ka sa 8 ka controllers na may inusan sa 4 mga officers sa chairman, secretary, treasurer kag information officer ang nabilin mga board, no? Day Sir Big Boy, si Bugnay, si Nara, mga muna, no? So mga aton nga kuan yung mga officers kaya dako ang purpose ni kon nga nag-elect kita sa mga officers sa sininga ministry para magalambo po kita, no? So malananay nga ako nga ma-announce sa subungaga kag ma-share ko sa sininga bersikulo kun aton lang niya tumanon ang ini nga kasuguan sang Dios ang aton makuha nga premyo ang kabuhi nga wala sang katapusan, no? So ano bala ang pamaagi para maangkon ta ini ang ginapromise ang Dios sa aton, no? Pagi sa pagsunod sa iya mga sugo kag sa pag bantala sa mayong balita, no? Ano bala nga klase pagsunod ang aton nga himuon? So naibaluan naman naton nga kadamo sa mga Christian na nga nag-backslide tungod sa mga dagko nga problema, no? Kadamo sa mga kakalatabo nga hindi na makaya sa isa ka anak sang Dios. Kag kabalo naman kita nga kung magsunod na kita gani kay Kristo Jesus, damo na nga pagtilaw, no? Pagkuala niya ang ini nga sugo kung matuman tani hasta sa katapusan sa pinitik sa aton nga pulso, kung matuman naton ini ang kasuguan sang Dios, maangkon naton ang kabuhi nga wala sang katapusan, nga hindi kita magantos, no? Hindi kita magantos katulad sang wala na luwas nga nagaantos sa impyerno, no? So paano bala ang pagsunod sini? Biyaan tagit tanan naton nga mga bisyo, no? Kaya nagbato na gani kita, basta nagani nga ginbato naton si Jesus Christ nga aton personal nga manluluwas, buot silingon ready kita nga bayaan ang tanan nga kun anuman nga mga bisyo, diba? Hindi komo nga makagwa ka na sa simbahan, masulod ka naman sa bisyo kay tapos ka na simba. Hindi komo nga tapos ka na sa imong obligasyon sa sini nga frequency, makita ka na sa ilimnan kay out na iya sa imo obligasyon sa Ginoo. Hindi dapat amo sina. Kay kung kita gina-accept na naton si Jesus Christ nga aton personal nga manluluwas, bot silingon willing na kita magtalikod sa kung anuman nga mga bisyo kag magsunod na sa kasuguan sa Ginoo. Kay wala sang bisyo nga ara ginasugo ang Dios kag ara sa Bible, no? Reminders kina sa aton tanan. Kag ang Dios naton nagadisiplina sa aton kaangay sa sini nga bersikulo nga ari sa Deuteronomio nga pagabasahon ni sa pagita. Deuteronomio chapter 8 verse 5 to 6. Verse 5 nga nagasiling, dapat marialsar ninyo, subo nga ang amay nagadisiplina sa iya anak,
ang Ginoo nga inyong Diyos nagadisiplina man sa inyo. So amo na sa dapat may mga disiplina gitaya ang aton kaugalingon. Kaya ari ni sa Bible. Ang akon ni hambal subong, hindi ni akon, kundi iyan niya sang Bible. So ang aton topic subong, ang pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. So pamangkuton tang aton kaugalingon subong, masunod tani ayhan ang ining kasuguan sang Dios nga aton ginatunan kag ginasugo sa aton. Amo nang una naton nga pamangkot sa aton kaugalingon. Amo na gani nga kon ginadisiplina kita sa aton pareho nga mga Kristohanon kag kon para man lang sa aton kayuhan, please hindi kita magkaakig sa iya kay para na sa aton kaugalingon, no? Kaya ari sa Bible nakabutang nga dapat disiplinahon kita ng mga kaanakan sa Diyos, no? So dire sa verse 6, Gani, tumanan ninyo ang mga sugo sang Ginoo nga inyong Diyos. Magkabuhi kamo, suno sa iya mga pamaagi, kag tahura ninyo siya. so amo na, no? Kung ginatahod naton ang Diyos, willing gid kita ya magsunod sa kasuguan sang Diyos. Amo ni nga hindi kita ya kalikaw kay ang tanan-tanan nga ini-ari niya sa balaan nga kasulatan. Nakasulat na ni. So matabo giniya sa aton kabuhi. Amo na nga halong gid kita sa paghimo sang hindi makapahamuot sa Dios. Kag kun ginbaton tanan si Jesus Christ nga aton personal nga manluluwas, buot silingon willing kanaya magbiya sa kung anuman nga bisyo nga ginahimo naton sa una. Amo na akon subong ginatingwaan ko gitna nga matinluan ko ang akon kaugalingon bisan pa nga way ko ga kuan nga mapirpe ko gitna kay tungod tao lang ko. Pero kung anuman ang mga bisyo ko, biyaan ko na tungod nga magasunod ako sa kasuguan sang Dios. Mula na akon nga ma-share sa bungaga control kag good morning sa tanan-tanan nga station. Salamat gid sa imo, brother Mangga, sa imo nga share, no? Ang tinumanon kita sa Ginoo. So amo na nga kung kita nagaigugma sa Ginoo, tumanon tang iya sugo. Hindi man ta ka perfect sang tawag nga sugo sang Ginoo dira. Pero pagi sa bugay sang Ginoo, kita naluwas kita. Pagi sa bugay. So dito kita magtulok sa ating Ginoo kay siya na nagabulig sa aton, no? Siya na magakumport sa aton, siya na magadula sa aton nga mga hindi maayo sa aton panguna-una. So tulokon tang Ginoo. Para pagi sa aton pagigugma sa iya, so muna nagatuman kita sang sugo sang Ginoo. Hindi na problema sa iya tayo magtulok. Ano natin nga problema, magsalig kita sa iya, no? Ara sa Kristo lang, wala na sang iban. Siya na daya ang katapusan nga mga promisa sang Dios sa aton, no? Si Kristo. Kaya da lang tayo magatulok, magasintro ng aton panguna-una, magasunod sa iya mga patulok, palatukuran, no? Gagayaan kita sang Ginoo nga magsalig kita sa iya. So, in more station nga mag-share siningaga, open lang ang control. Pagkita 6:40 to, may isa lang siguro kung sino ba mag-share ari lang ko de nasun maanik kita sa aton nga nga prayer request. Siya pa may ma-share pa da sa inyo. Control. Go ahead, stop. Go ahead, sister, stop. Go ahead. Yung aga sa tanan. Ngayong aga man sa mo control sa tanan nga naga-monitor kag nagasunod gid sa sini nga likoton kon aga sa nagasalint monitor kag sa subaybay gid kag nagabanggit sa aton nga YouTube channel, no, sa sini nga morning prayer with Bible sharing. Kanami gid sang gusto sang Ginoo, no, sa sini nga verse ginatudlo gid nga kita ya
kung magtuman kita sa iya, himuon niya kita nga espesyal ang katawhan. Pilion niya kita, kag himuon niya kita nga espesyal ang katawhan. Magpuyo kita sa iya nga ginpromesa sa aton nga lugar, kung sa din dito kita niya permanent nga paistaron. So shadow ka nami sa sining verse kag isa ka pag-encourage higit sa aton nga ang pagsunod sa kabubuton sang Ginoo amo ang isa ka matahom gid nga preparasyon para sa aton kay bisan ano pa di katahom nga diri sa kalibutan nga aton nga ginakawilihan o kung ano pa ding matahong nga aton nga pag kalipay dire sa gusto naton kag sa hindi kina naton niya hindi kita magapabilin dire kay biyaan gid ina naton. So ini nga verse naga-remind sa aton nga mas malami nga preparahan naton ang aton nga palaboton, ang ilistaran nga kung sa diin gina-prepare sang Ginoo para sa aton. Kag kung paano ina naton mahimo, sundon ta, tumanon ta ang kapabuton sang Ginoo. Sundon ta ang iyang mga sugo. Kung ano man ang mga kung ara na kita sa Ginoo, ang mga daan ta nga mga gawi mangin bag-o na. Kaya ara ina sa 2 Corinthians 5:17 no. So dapat kung ara na kita sa Ginoo, bag-o na ang aton nga gawi kag masunod na kita sa iya kabubuton. So para mahimo naton ina ang Ginoo gidya ang aton nga tagaan kag tugutan nga manguna sa aton nga kaugalingon sa aton tagipusoon. Kay kung kita lang nga tawo kung ang aton lang nga tawhanan nga palatyagon ang aton nga sundon ang kawili sa kalibutanon ara gitna. Pero kung itugyan ta sa Ginoo, tanan-tanan nga mga nawilihan naton dili sa palibot, dili sa kalibutan, madula ina tanan kay mabuslan ina iya sang aton nga kalangkag sa pagpangalagad sa Ginoo. Amala nang ma-share ko control nga padayon lang gid kita kag mas manami kung itugyan tagit sa Ginoo ang aton bugos nga tagipusoon kag siyang aton nga pabayaan nga magakontrol sini para kung ano man ang mga daan naton nga gawi malipatan ina naton kay ang Ginoo na sina ang mag-erase kag mangin malipayon kita sa pagsunod sa iya nga kabubuton. Good morning kag God bless sa tanan. Salamat sa imo Sister Stroke sa imo nga matahom nga share siningaga no. Dapat di kita magmatinumanon sa Ginoo. Kaya muna nakasentro dire ang aton nga sadsaran sa aton nga ginatun-an siningaga ang pagkamatinumanon no. Amo na updan naton sa tawag nga gugma. Kay kung ang isa kung nano mo ka tuman kung wala ka sang gugma, so hindi mo na mahimo no. Kailan may dila puti ng paggugma kaya muna ang Diyos ang pumisaya sa yanak no, may upod nga pagigugma no. Muna ang basta kay gugma ka matinumanon ka no sang yasugo automatic na malang na kung kita nagahigugma sa aton nga ginahigugma labi na gid sa aton nga mga nobya o kung sa mga aton pangasawon. So bisan ano ka budlay no, kung may gugma dira ka patunga sigapon malabot mo na amo na bala nga may mga ano bala may mga mga luya kasi dito ka babayi oh, gusto mo kung ano mo gid siya makuha mo pang sawon mo gid siya kay tungod nga ginahigugma mo siya, so himuon mo ang tawa nga pagtuman sa iya nga mga kondisyon dira no. Amo na nga may upod gina sa nga gugma kag pagtuman no. Ang aton pagtuo may buhat bala mo na ka mo man gyapon. Oh, so minimum station nga gusto mag-share siniaga mabunos ko kami harap ang isa pwede pa o sige kung may masulod sini mag-share siniaga open lang din control bonus kung wala lagi man siguro so ihatag ta ang tion sa aton nga prayer request siningaga. So kinangdan naton nga sini nga tapos ang aton nga sharing may ara kita nga pila ka minuto nga hatag sa ilang nga mga request sini nga aga
dalon doon sa pangamuyo kag iata ko sa inyo ang tion kung sino dala ang may mga prayer request ari lang ko di mga baton sa inyo nga mga request ning aga. Control, prayer request ko. So, Prayer request ko ang padayon nga recovery sa akong nga brother-in-law. Kaya medyo okay na iya pamatsyag. So, salamat gid sa naga-support prayer. Kag padayon gid nga pangayo ang akong sister sang padayon nga pag-pray sa iya para sa iya nga complete healing kag pas recovery gid. Kag financial assistant. Kagkagina gali may nag-request sa aga bago siya kay malakat sa isa man sa mga naga-silent monitor sa aton. Family comfort ko no sa family ni sa nakilala nga call sign ni kay Black Hawk bala kay nahuway na siya, so nagapangito request ang iya ka friend, isa niya ka friend sang family comfort sa bilog ng pamilya. So amala na control. thank you sa imong prayer request to Rob. Noted na dia. Meron pa may prayer request. Control. Go ahead, Bugnay. Go ahead. Prayer request ko lang kabay ang Ginoo patubo pagit sa akon spiritually kag ang mga kinanglanon financial nga ang Ginoo padayon magahimuno pagit. Okay, salamat sa imo Brother Bugnay sa imong prayer request. Meron pa prayer request. Sino gusto mo prayer request? Magpasalamat. Naman sa Ginoo ang mga pagpasalamat natin sa Ginoo. Kung may mga itagin pa kamayo sa Ginoo, sige apong pasalamat kita sa Ginoo. Kay may aragin na yung Ginoo para sa aton. So, pangamuyo ito sa Ginoo nga daron sa pangamuyo ang aton tagsa ka mga longing, ang aton tagsa ka mga problema, ipada naton sa Ginoo. Hindi kita uya sa Ginoo. Ginoo nagapamati sa aton. So, yun mo pa, mayroon pa prayer request. Control, prayer request ko, padayon lang kita, kag tagaan lang kita sa mayong lawas matag adlaw. Wala, control. Salamat si Monar, good health. Sige. Meron pa. Dugang lang control ang aton nga ministry padayon nga pakamayhon gid sa Ginoo kag tagaan gid kita sang kabakod nga ang Ginoo gid magalid sa aton sa pagpadayon naton sa sining ministry. Okay, salamat si mo liwat Sister Straub. Meron pa, malasta, wala may kung meron pa. Wala gid man, mag-close na kita sa aton nga aton nga likoton siningaga, no? Upod sa aton nga mga prayer request. So, dalon tayo sa papangamuyo sa aton nga tingob sa aton nga prayer siningaga. So, i-close nato nini pagi sa aton nga prayer closing prayer siningaga. So, magapamadyo kita, maigugmao namon nga may salamat sa imo sa imo nga presensya nga nangin kaupod namon siningaga. Salamat sang pulo nga amon ngintunan Ginoo nga nakaatlag ni sa amon sang dako nga reminder sa amon tagsa nga nagapaabot kami Ginoo sa imo nga kaduwa nga pagkari ng imo nga promisa amon Ginoo maangkon ang imo mga saad dira aral anda Ginoo sa imo makita namon ang imo mga promisa kung kami lamang magmitinumanon sa imo mga kasuguan. Gani salamat Ginoo sa imo kaayo sa pagproteksyon mo sa amon siningaga nga gingiyahan mo kami ang kasasamon nga may ara kami nga mga ideya kag kaalam nga nasanto ini sa pulong nimo. Gani salamat Ginoo sa liwat sa imo kaayo sa amon sa imo pagproteksyon sa amon nadlaw-adlaw sa amon kabuhi kasi sige apong gigiyahan mo kami Ginoo. Ani sa siningago nga kaagawon nga
Nadala namon sa imo nga muntag sa ka mga lulan sini nga gamon mga request sa imo dira nga kabay Ginoo nga ikaw gid maga pakamaayo man sa amon ilabi na gid ang request ni Strobe sa iyang himata o pamilya nga kabay nga sa gyapon magapadayon ang recovery niya nga samtang siyara sa iyang higdaan kabay ginuayo siya sa iyang ginabatyag no kabay nga ang imo sa gyapon presensya ang imo nga mga mirakulo sa gyapon maambit namon Ginoo sa kay Brother Bugnay ang iyang request amo ang financially kag ang iyang mga good health man Ginoo pangamayo ang bata iyang asawa isa sila Ginoo sa pagbendisyon sa dira sa imo ilabi na gid si kay Brother Nara ang iyaman nga good health man sa iyang kabuhi kag ang iyang pagitan-an subong ang iyang ginikanan kabay Ginoo nga ikaw gid sigapon magatatap sa ila labi na gid Ginoo sa tanan-tanan nga amon nga mga modulator sini nga aga kabay tagaan mo kami Ginoo sang kaalam sa gihapon nga mapatpat namon ining imo mga pulong paagi sa imo mga alagad nga giyaan mo kami Ginoo tagay mo kami sang naga sinanto nga kaalam nga nagikan sa dira nagikan sa imo gani salamat Ginoo sa tanan nimo nga kaayo sa amon ilabi na gid sa amon kabuhi sa pagluwas nimo sa bugos ng mga katulugon sa nang gagabihon dako gyud among kalipay pasalamat sa imo kag salamat sang grasya kag bugay nga ginhatag nimo sa amon kag salamat sang imo pagpatawad sa gapon sa amon mga kalapasan hindi lang nakasala kami sa buhat kundi sa pangunahuna Ginoo nakasala man kami so gapangayo kami Ginoo sang kapatawaran sa amon mga sala dira sa imo amon ginatugyan kag napasalamatan bangod lang sa matamis nga ngalan ni Hesus amon may personal manuluwas amen Amen. Amen. tapos ang aton nga kan may aga sa liwat